Iloilo City Comelec wala sang matumod nga barangay nga tuman ang political rivalry. Apang may pila ka mga barangay nga makabig balantayan sini nga eleksyon. Ini ang gintutukan ni John Sala. Halin sa reklamo sang hindi organisado nga pag-file sang COC sa unang adlaw sang Lunes. Tubtob sa matawhay nga pila sa mga naghingagaw sang Sabado. Sa datos ang Iloilo City Comelec yara sa 6,760 ka mga Certificate of Candidacy ang ilanabaton, apang hindi pa inipinal bangot iga-verify pa sa opisina ang mga ginpasa nga COC. May tendency, pero gamay lang basi wala may na miss out, na miss look, kaya siyempre gabi ito ang last day, usual na naton nga experience kan may miss look. May tendency ina. Hugot nga bantayan sang Comelec ang premature campaigning. Hindi na sila mag-conduct sang mga pulong-pulong nga nagakampanya sila because this will be considered as premature campaigning. Opisyal nga mag-uumpisa ang campaign period Oktubre 19 tubto 28. October 30 naman ang adlaw sang eleksyon. Wala man sang may namonitor ang Iloilo City Comelec nga may mga barangay nga makabik may intense political rivalry. Apang mayara sang ginatawag barangays to watch out for o kung balantayan bangod man sa mga pinasahi nga magakontrahanay. Masadya lang, pero hindi mainit. Kay isa da ang Barangay Boulevard Molo, mag-utod. Ang kontrahanay. Pero hindi man naguro mag-abot nga magagamit na sila sa mga tinuga nga maka-impluwensya sang resulta sang eleksyon. Ang consolidated COC ang iga-turnover sang City Comelec sa regional office. Upod kay Cirilo Duque, John Sala. 1 Western Visayas.